pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo!
Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo, maayong adlaw sa inyo tanan. Kabay nga hamuok gid ang inyo pagtulog kagabi, kag maayo gid ang inyo pagbugtaw sa sining bagong adlaw, nga ginbugay sa aton sang aton makaako. Kakabay nga ang gugma sang Ginoo magpabilin sa tunga naton, ilabi na gid sa sining nga adlaw. Subong aton man ginasaulog ang kapiyastahan ni San Bernabe, Apostol. Bulahan ikaw o San Bernabe, nangintakos ikaw nga isa sa mga apostoles kay napunan ikaw sang Espiritu Santo kag sang pagtuo. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, imo ginsugo si San Bernabe nga puno sang pagtuo kag sang Espiritu Santo. Sa pagwali agud magliso ang mahintil. Itugot nga ang ebanghelyo ni Kristo nga iya ginwali sa dako nga kahugod, mabantala asing matutom sa pulong kag sa buhat sang imo simbahan. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga matuig sang mga katuigan. Amen. Ang ebanghelyo suno kay San Mateo kapitulo 5 versikulo 33 tubtob 37. Inyo manabatian ang ginsiling sang una sa inyo mga katigulangan. Hindi ka magsumpa sang hindi mo man lang pagtumanon, kundi tumanon mo ang imo ginsumpa sa Ginoo. Pero karon nagasiling ako sa inyo, hindi ka mo magpanumpa kung magsaad ka mo. Hindi gid ka mo magsumpa nga nagasiling, saksi ko ang langit, kay amo ini ang trono sang Dios. O kung magsiling, saksi ko ang duta, kay amo ining tulungtungan sang iya mga tiil. O kung magsiling, saksi ko ang Jerusalem, kay amo ini ang syudad sang gamhanan nga hari. Hindi ka man magpanumpa nga nagasiling, bisan utdan pa ako sang ulo, kay hindi ikaw makapaputi, o kung makapaitom sang bisan isa lang kanahot sang buhok. Magsiling ka mo, hoo, o kung hindi, kay ang bisan ano pa nga dugang sini, nagagikan sa yawa. Mga utod kagabian, para sa aton pagpamalandong mamati kita liwat kay Reverend Father Jacob Segurula, priest in charge sang St. Francis Xavier Mission Station, sang St. Francis Xavier Mission Station, Barangay Miranda, Hinigaran, Negros Occidental, Diocese of Bacolod. Maayong aga kag welcome liwat sa aton programa, Father Jacob. Sa liwat, Sister Ninia, maayong aga. Maayong aga naman sa aton mga tagpalamati, nga nagapamati, nga nagasubaybay sa aton sa kahanginan. Karon, updin nyo ako sa pagpamalandong naman liwat sang Ebanghelyo sa sining adlaw. Dapat ibantala ang maayong balita, hindi uyon sa panahon. Ini nga mga panugyan ni San Pablo nagapaalinton sang dapat himuon, kag kun ano ang hilikuton sang mga sumulunod sang mahal nga Ginoong Hesus. Sa iya mga pulong ginatugyan niya sila sang gahom kag otoridad sa pag-ayo, pagbuhi, kag pagwali sa maayong balita sang kaluwasan. Upod sa sini ang aton simple o kung ang ila simple kag pag-adoptar sang kabuhing nahamulag sa kalibutan, hamulag sa huyog kag sa bisyo, kung sa Ingles pa, simplicity and detached life. Ang magitutunan dapat mayara nga lifestyle sa ila kabuhi. Kabuhi nga nasunod kay Kristo Jesus, ang ilang Ginoo. Sa ila pagpanglakaton kag pagpangwali sa mga duog sa diin sila mapadpad, isa kadako nga hilikuton ang pagpaluntad sa paghidaid kag kalinong.
Tungod kay ang Dios nagkari sa pagpaluntad kag sa pagpahari sini. May mga kabudlayan sa sini, apang ila ini malampawasan, kay ang Dios upod kagaubay sa ila. Mga kauturan, bilang sumulunod ni Kristo sa sini nga panahon, ini nga panawagan wala nagliwat kag nagbag-o. Kasubong sang una, amo sa gihapon ang dako nga hangkat sa aton bilang mga sumulunod, bilang mga alagad, bilang mga Kristiyanos. Ang pagpanaksi sang aton buhi nga pagtuo kag pagkatampad sa aton panawagan bilang binunyagan sa gihapon nagapabilin nga isa kadako nga elemento kag kinahanglanon sa sining panawagan. Ang mapisan kag matinuohon nga pagsalig sa grasya sang Dios sa gihapon isa sa sentro nga salaligan para mangin madinalag-on kita sa sining mga hilikuton ang pagpaluntad sa ginarian sang Dios. Amen. Madamo gid nga salamat Father Jacob sa paggiya sa amon paagi sa pagpaambit nimo sang imo nga reflection sa pulong sang Dios. Hasta sa madason nga Sabado, Father Jacob. God bless you sa tanan nimo nga hilikuton sa imo mission station. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa tinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga Oras ang Bombo Radio Bacolod, the Philippine Standard Time, 38 minutos na o 28 minutos na nakaligad stock na alas 4 sa aga. Welcome kami na pagpalagad sa patutunan Bombo Report sa first edition pang Sabado edition sa patutunan Petsa 10 sa bulan o Petsa 11 sa bulan sang Hunyo. Ikaduha nga Sabado sa ikadang mabulan tuig 2022. Kamusta? Good morning. Sa aton masok sa aton matagbalati sa aton sila magkabombo. Sa kabukusan nga 61 ka mga kabaranggayan sa syudad sa Bacolod. Mga sokay naton aga pa nabulog tawa. Mga kabombo naton sa kabukusan nga probinsya sa Negros Occidental. Of course, welcome naman. Good morning sa aton mga nakatutok live sa aton sa FBK YouTube channel. Mga taga-Negros, taga-Bacolod, di mas kabayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Ila makitaan, ila batayan natin mapalagan siningagat sa iyong patutunan Bombo Report sa first edition. Kamusta na aton mga tindiras, volunteers natin sa mga merkado? Ikamusta ng baklanay, ikamusta na bintana, isilinga kagaon. Adlaw sang Sabado, adlaw sa Basubondo damo, gida temprano pa nagpulo pangumpra. Damo plano kita makaturan nga mag-outing. Siniya nga weekend mga kabinana. Sa aton nga mga manog manog baligya ng isda, mga manog baligya aton sa karne sa aton nga mga merkado publiko. Mga senior citizens naton, good morning kay Lolo, kay Lola gaga pa nagabulog tao, bara na karon sila tagsak mapluya no or sa mga kapihan naton sa mga merkado nagapainit-init sining kagahon. Sa mga driver taman, bawang temprano pa man nagapakondisyon na balik biyahe, balik pasada sining adlaw sang Sabado. Apisan nga daw hindi magwantang presyo sang crudos bong. Galakip naman ang presyo sang gasolina potes gyapon banat butong aton sining mga driver. Halin sa aton sining tricycle driver, tricycle driver, taxi driver aton kag jeepney driver po sa mga pribado man aton driver man sa aton nga mga pribado nga mga salakyan. Good morning, welcome. Dali pagpalagad sa patutunan Bombo Report sa first edition of course sa mayong aga man sa aton sila nga mga tagpalamati mga guards on duty nato no sa mga pribado kag pampubliko nga mga ospital, mga barangay tanod naton, bipat members naton kapulisan naton nga harap karon sa ilas ni tag Secretary of Responsibility nagalibot-libot pa sa ilas ni tag sa iya ka mga lugar. Ay kamusta mga bago nagpuli nga mapabatan-on naton, alin sa night out, alin sa Friday nights. Ay kamusta inyo sinipaglingaw-lingaw mga kabataan naton, mga lamaraw naton nga nag-enjoy tagsaya ka weekend mga kabanan. Kaupoy na tagsa diri ka Sabado sang kagahon, Bombo Dennis Rubica. No mga balita nga aton kaabot mo balita nga dapat nibulon sining aga po palagay sa patuntunan sa aton sining mga nagapaunayang mga balita lokal. Kaso sang dengue sa probinsya sa Negros Oriental naglabot na sa
953. May ara 453% ini pagsaka ang kanamon sa kaso kumpara mo the same period sa nagligan nga tuig 2021. Ano pagidang mga balita naton makabinan dito sa may Banwa sa Ginigaran, may 23 ka mga anay drug dependent nga nagraduar na karon sa ginatawag nga community-based rehabilitation program. Sa aton siniya balita sa palibot ya sang pungsod balita national, Presidente-elect Bongbong Marcos nagpayag karon siya sini intensyon nga magpakigbahin sa United Nations General Assembly meeting. Madamo na mga foreign dignitaries ang nagpakigangop kay sugulano sa kay President-elect Bongbong Marcos. Sa aton sinibalita sa lawasang pungsod Estados Unidos, nagadunsya sinigid lang nga ilan na karundulaon ang gina-required na COVID-19 test sa mga international travelers nga magasulod sa Amerika. Samtang bantayan tanay karon makabanan ba karon na maguladlaw ang Game 4 sang NBA Finals, Boston Celtics versus Golden State Warriors. Sama na mga balita aton ay may balita ang aton gaan pagtamod sining aga papalagan siya tuntunan Bombo Report sa first edition. At sa aton katuan ng mga balita report ni Bombo Grayson Lobaton, dire sunod sa Bacol may mga sunod-sunod man nga mga drug bypass operation kagabi makabinan kag pilapid ka mga B-Cross nga gluntad siniyang dire sa palibot niya sa Negros Occidental makabinan. Di kita na ang ato sining pagtuto kabantayan tali ko kayo kadamo ginigulat naman sa Game 4 sa ato sini NBA Finals mo sino ihan maga daog karon bantayan nyo karon alas 9 siling aga address sa Bombo Radio Bacolod ato na paghatag naman sa inyo sang live update sining Game 4 sa NBA Final Golden State Warrior versus Boston Celtics sa Game 3 tinagpingbabo ang Boston Celtics sa score iyang 116-100 makabinan sa Game 2 to kadako man sing bansi 19 sa Game 3 16 subong ang team standing 2-1 2 wins na ang Boston Celtics, isa pa lang daw ang Golden State Warriors. So subong ang Game 4 mabalbala na gini kay gusto ko no sa Golden State Warrior ang makabawi para magtay ang score 2-2 sa Game 4 siniya nga aga makibanampot isunod naman niya sa mga sports NBA fans NBA fanatics nga dapat dag-ong gikinusubong niya ang Game 4 sang Boston Celtics para iya tuloy-tuloy na kano sa kadalagaan sa ining game o NBA Finals sa 2022 mga kaibigan kaya kung tanaunta ang Game 4 amo ning mangin balasyan mo amo ning balasyan mga kaibigan kung sino ang posible magapangibabaw o kung magkakampiyon sining NBA Finals 2022 mga kaibigan kaya kung mag-abansi diri ang Boston Celtics dako ng tsansyan kung magdaog labi ang ampang subong adlaw mag 3-1 ang score tidako na ning edge para iya sa Boston Celtics kaya mabulubudlay para sa Golden State Warrior nga maglagas kaligay tislenta tipulo ng bula tipulo ng bula mga kaibigan manang sinitaton nga ti bantayan tali mga kaibigan para iya babalaan naton kay ang balasyan kuno mo sa manging kampyon amo ning Game 4 nga hampang mga kaibigan ngayon karon nato nas 9 sining aga Philippine time dito sa TD Garden sa may Boston Celtics mga kaibigan ay kung mag-walis man magdaog bang Golden State Warrior
magtuto ang score, mas masadya pagid. Sa mga sinato, tinguang gini siyang goal Boston Celtics nga madaog ang game 4 na kay para dako ang ilabansi. Big edge or big advantage ni para sa Boston Celtics kung makuha nila ang game 4 mga kabanan. Kaya tiba bulabudlay na nga magbawi pa. Sang duwa ka sunod-sunod man ngampang ang Golden State Warrior para mawalis lang ang score nga 3. Kag makuha para sa game 7 mga kabanan. At umangkot dra malabutan pa yan game 7 mga kabanan. Ang hinampak kay kumadaog sa Boston Celtics ang game 4 tido kuana do hindi na malabutan guro game 4 game 7 makapinan pero kung magdaog ang Warriors Golden State Warrior sa game 4 karon magutan tabi 2-2 ang score team standing 2 wins magtimbang team may chance nga malabot sa game 7 mga kapinan. May chance nga malabot sa game 7. Kamusta si paring Stephen Curry? Si paring Robert Williams? Nagkaroon ng mga balatayan niya kay ito sabagay. Damo man si mga sikat man nga mga players nga balantayan kay ito halos likod tanan nilang mga player ni mga mabaskog man ni mga kabinan. Prote pamangkot sino yung magdaog sining game 4 siniya nga aga makaibanan sa game 4 sa NBA Finals Boston Celtics versus Golden State Warriors mga kabinan kasi nato both sides both teams gusto gid nga makuha ang kadalagan sining game 4 mga kabinan kasi rin ko na sino diri mga daog may bintaha kung magdaog Boston Celtics mas dako nga edge para sila. Kung magdaog ang Golden State Warrior, may tsansa nga kuan sila, dako man ang tsansa nga maglabot sila sa Game 7 mga kabinan. So strategy sa both teams naton ang tinguan gid sa Boston Celtics nga makuha ang Game 4. Magdaog sila sa Game 4. Para dako na gid ang ilang nga bintahay. Dako ang edge sila against sa Golden State Warrior kasi lingkoti kung makuha ng game 4 duwagin ka game ang lalagson niya sa Golden State Warriors para magtali nila magtay sila para sa game 7 ngampang sino ka magduwag kampang lalagson mo bugat na makapoy na naman kabinan kung duwagin ka game mo lagson niya para matali ka lang so may game 7 ka pa tatlong kampang dapat imo sila nga sunod-sunod nga dagan para makuha mo ang kadalagaan. So mabulobudlay makapoy-kapoy ni karon niya para sa Golden State Warrior players kung mapierde pa sila siniyang adlaw sa game 4 mga kabanan maluya pakpak na sa mga players ang Golden State Warriors kung sa game 4 kung maperde sila kasi nga na sunod sa mga pila kay mga analysis ining game 4 dako ining balasyan importante ining hampang importante ining game para iya sa magtimbang nga kupunan mga kabinan para sa Boston Celtics kag Golden State Warriors mga kabinan so masadya pag ini ginalaw man nga mas mangin mainit kag mas mangin agresibo ang magtimbang nga mga players sa Boston Celtics kag Golden State Warrior sining game 4 siniya nga aga muning ginatanaw karon sa nga kadamaan nga mas masadya agresibo ang ampang sa game 4 subong nga adlaw mga kabinan kay ginatanaw ni belong ati kuan mo base bala kung may mga kutusay naman la nga maghinabo bangod sila ton mas mangin agresibo mga players subong niya nga game 4 so sa mga taga Golden State Warrior dira musta inyo sining mga players taga Boston Celtics man daw taas no subong niya mga supporter kay players ng Boston mo
kay ti labaw-labaw na sila iya, may age na sila ang kabinan, may daog na sila nga isa hampang kumparar maya sa Golden State Warriors. Tibantayan tayo ka mga benas na ito na to kamo di Cross Bumura Radyo Bacolod, kaya ito natag sa inyo live or update, live update sining hampang Game 4 NBA Finals 2022 Boston Celtics versus Golden State Warriors. Tayo na karoon mga banana alas 9 sining aga ang aton din nga hatag sa inyo yasang update sining submit nga Game 4 sang NBA Finals. Sino yan ang magakwan? Sino ang magakampiyon siniyang tuig nga NBA Finals, Boston Celtics or Golden State Warrior? Balanta na karon kasi na to kung sino magdaog sining Game 4 laban-laban ti do may chance gid nga malabot ang kampyonato sa sining final games sa NBA Finals 2022. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 30 or 43 minutos na ang nakaligad sa alas 4 sa ngaga. Kung ang tarito yung balita ni Bombo Gracelyn Lubaton sa Patrola, kamusta ang palibot niya sa tulad sa Bacolod bulubugnaw sining kagahon ng dupoy-dupoy sa ngangin. Kunara kasagwa, pero kunara kasunod sa balay mo mapaangga po ng imo sining mabatsaga ng temperatura pro. Kunari kasuway sa gwatis na bulubugnaw, ito nakatupa pa ang ulan niya late kagabi. May pagtupa sa ulan kagabi, muna nga bulubugnaw sining kagahon ganito magagulugan umon gawa ang ato sining kalangitan. May tsansa iyan nga magtupa ang ulan sining adlaw. Oy, by the way, buwas gali no, may kwan na to, selebrasyon na to sa ato sining Philippine Independence Day mga kabinan pala 124. Katuig anniversary naton sa Philippine Independence Day boti timing aton nga holiday manitana gali kita nagtupa sa adlaw sang Domingo. Bantayan ni buwasan na kami mga programa of course aton nga mga local government units sa Bacolod ang probinsya sa Negros Occidental may nakaset nga mga program buwas nga daw sa aton sini Philippine Independence Day celebration makabinan sa aton nga syudad sa Bacolod do alas 6:30 buwas aga ay ila sini ang programa sa may Bacolod Public Plaza samtang aton sini nga provincial government alas 8 yang programa man sa may provincial capital Lagun dayang programa alas 8 buwas aga para sa provincial government of course daton nga mga provincial officials headed by Governor Iñobong Lacson, Vice Governor Jeffrey Ferrer kag pila pa ka mga provincial government ara dato kapulisan ang aton nga pila ka mga in-charge ng gobyerno of course sa part sa City Bacolod ang selebrasyon sa Bacolod Public Plaza of course headed sa ato sining City Mayor Mayor Ebilio being Leonardia. Mga kabinan, so bantayan nyo man ang programa tapos ang aton government sining aton Philippine Independence Day celebration mga kabinan. Of course, charter anniversary o charter day man sang City of Silay sa mabot nga June 12 sa mabot nga Domingo nga adlaw mga kabinan. Terrible aton sining mga mga kauturan naton sa unang selebrasyon sa Philippine Independence Day nagkunol-kunol man sa naligad nga mga Tinoy bukod sa pandemya kita previous na terrible parada sa mga naligad taga ka-LGUs may mga napatigayon nga mga pagparada sining aton selebrasyon sa Philippine Independence Day. Iban nga mga Pilipino community sa ibang bayan nyo sa kalibutan, may mga ginpatigayo naman gani nga mga selebrasyon, okasyon para pagdumdum sa aton sining independensya, independiente, pag kwanaton, pag mulag naton, batok sa paginahom sang mga dumulong, pratikamente sa paginahom sang Katsila,
124 katuig na ang nakaligad ng mga kaibigan. Sa ato sila celebration sa Philippine Independence Day, mga kaibigan. Si Bumbo Graceland, kung ata ba yung report si Bumbo Graceland, check na si Bumbo Graceland, silang kagahon sa pilayak ng mga balita, nga pun kagabi duwa ka mga sunod-sunod ng babaybas operation, barangay Dosto kag barangay Banago, ang mga ginkadakan niya sa mga drug bypass operation. May mga nagradakpan, mga subjects ng drug bypass operation, sila to nagtigain nga madakpan sa aton sining mga kapulisan ka, of course man, sa sining angot man sining mga continuous kag asod-asod nga mga pagkandak sa drug bypass operation. Of course nato sining PDEA at kahapon doon nag-meeting man digani sa may syudad sa Bacolod, sa mga punong barangay, angot sining pagpatayon sa barangay drug clearing program. Kay sa 61 ka barangay sa syudad sa Bacolod, so far 3C pa lang, kagamay pa lang, wala pa kayo magkatunga. Sa 61 ka barangay sa syudad sa Bacolod, 3C pa lang ka mga barangay ang natagayon nga drug cleared. So ining 3C, mga magagmay pa ning mga barangay, mga numbered barangays ini, ang mga name barangays natin yung mga madalagko ng mga lagpad na wala pa din madala sa drug cleared barangay. So yung drug cleared o barangay drug clearing program sa atong sining gobyerno headed by Philippine Drug Enforcement Agency, pila na ni katuig nga ginpatigayon o ay panagpandemya, ginapatigayon na niyang barangay drug clearing program. Sa Kalawigon mga kaibigan, 3C lang niya, kabarangay sa syudad sa Bacolod ang drug cleared. So nang natabo mga kaibigan, muning kahapon sinato nag-meeting yung PDEA sa mga barangay, punong barangay o barangay chairman o barangay kapitan dili sa syudad sa Bacolod para istoryahan, hambalan ining drug clearing program. Kaya kadamon naman sa mga barangay di sa Bacolod nga nag-submit man tani nga gusto ba mag-drug cleared apang sa pila ka mga sunod-sunod nga mga evaluation, do wala gid makapasar. So maniguro kahapon tong mga importante gintalakay kung ano dapat paghilimon, nga para magdako-dako man ang kilamon sa mga barangay diri sa syudad sa Bacolod nga ma-drug cleared mga kaibigan. 50 minutos na nakligan stock na alas 5 sa aga mga kaibigan, o alas 4 sa aga. Kuwanta report mga balita na tipo ni Bumbo Graceland Baton siniya nga kaagahon mga kaibigan. Kamusta ang palibot niya sa Bacolod? Bumbo Graceland Baton sa patrol. Good morning, Kimin. Good morning, Mama Dennis. Live kita subong sa public plaza sa syudad sa Bacolod. Kag sa diri sa dapat na lagi matapos nga building iya ka liga ng mga barangay, Mama Dennis, sa San Juan Street kag ti Mama Dennis. Yes. Daw gwapo ng building. Yes, gwapo na Mama Dennis, hindi lang kay daw. Gwapo na gid diyan. Gwapo na gid. Oo. So kay Mama Dennis, kadasig man sa mga nga kauturan nga mag-ubran sang ligad lang nga binulan, wala ko pa nakita mo ang color sang building sa buong may pintura na. Kag kanami lang tawon diri sa kilid bala sang One Street, sa Bay Center na yon. Kay tungod nga do ka well established bala ba diri sa building. So kapay pa daw ka attractive na para mas ligad to mo daw ka daan na nga building kay ting pintas to daw medyo ang puti o daw ano to nga pinta daw cream daw itom na subong niya kabanaag ng pinta gwapo na lang tawon at least sinaton daw ko da amo ni kadasi mag-obra sa aton nga mga proyekto daw kanami daw to Bumbo Graceland daw pila pranik bulan nga inobrahan na before election na gisugdan mo ti subong do guro 90% na 80% na ang lagan sa trabaho. Yes, check the gate, Mama Dennis. Makita diri sa gwa nga wala na sa 100%, nga matapos na ini. Kag
sa sulod ti mayara pa siguro sang talaposon pa. But diri sa Gwa Makambal ka nga oo ano na, no, pwede na magamit no sa aton sa nga mga barangay captains at mayari ta din 61 ka mga barangay sa syudad sa Bacolod tsaktuhan gini ang kadakuon man mo Dennis do ka spacious bala ang tawag mo diri sa Gwa. Lapad na bumbog Graceland si Babaw, no? Abot Yes. ka sa Canada, kalapad sila si Babaw. Wala pa. Ang function area nila sa Babaw, lapad na da, ha? Oo. Sa Babaw da, kasi dalong dati, abot, da ang aton nga, ang opisina sa aton sining Mascara Foundation, dalom. Tapos sa pulupunta, pikapunta to, aton dang 911, no? Aramandra. So mostly do si floor do para gini sa panaton liga ng mga barangay address may syudad sa Bacolod bumbog Graceland lapad na sa babaw mo. Kanami gid ba Dennis lang tawon no kay ma-accommodate sa ang 61 ka mga barangays na welcome bala sa mga activities nila, mga plano, team meeting na sila, mga barangay captains ta. O Dennis, mayo gid do kay do ka relaxing no kag diri sa Gwa ang ambience kanami gid sang color no kag malapit siya mo Dennis sa plaza kag sa mga establishment no pwede ka pala kadasdasig lang Gwa magbakal kag lapit man siya sa police station so do very conducive mo Dennis nga klase sang building kag malapit sa dalan no. So, Dennis, sa iban pagid nga bahin no, sa ato sa nga situation na report, medyo malagulo-galom nila sa tanhamtangan. But dito sa tunga ginisang public plaza no, sa ground dao. Kado kasanag-sanag naman. Dahil sa likod kuya, madulom-dulom pa. So, may mga kauturan na kita nga nagapalang limpyo pat diri sa area nga gitindogan ko do kahigko pa. No, kahigko pa sang diri sang semento daw pa sang sagbot. So dito sa ato nga limpyo naman no. Kag ti Dennis was maga-celebrate naman kita sang aton nga Independence Day no. Musta da ang stage sa plaza kay City Bacolod buwas sa mga patigayon sang celebration may mga decoration na bumbog na sipetan mo na. Wala pa decoration Dennis but may ara ako mga canopies nga nakitaan no tatlo ka mga canopies nga na plaster na ang duwara sa kilid no sang plaza ako lapit sa pangalan bala nga Bacolod no kag ang isa ti ara ni sa tunga-tunga ang ining dako nga canopy so buwas daan may ari diri sang patigayon nun man nga ceremony may kaangtanan sa ning pagselebrata kon pag-commemorate ta sang Independence Day for sure no pangunaan naman isang aton nga mga officials city officials diri sa syudad sa Bacolod upod man ang mga kapulisan ta kag ang mga iban pa nga persona kay mga bisita man mabudanis nga magahatag sang ila tagsa ka mga mensahe may kaangtanan sining aton nga 124 no nga Independence Day. Kung aton nga tema sa buong Graceland sa aton 124th anniversary, ang tema sa buong muning tawag nyo, Kalayaan 2022, pagsuong sa hamon ng panibagong bukas. Sa munang tema ta subong, kay panibagong bukas, kay after sing pandemya, may ara sa panibago, ang palaabuton, bumbo Graceland. Yes, maganda ang aton sining tema ang gid Dennis no ka very relevant sa aton diri sa kung sa Pilipinas nga kita na live kita sa ginatawag walang COVID-19 no hindi na siya gid tanto ka kusog kag malapit na kita no sa pag-end sini no sang ining pandemic kag ti Dennis bisan pa nga napit na no kita mahilway gid sa nga virus may man kita Japon sang ginatubang, ginabatsyag, but sa tema ganin panibagong bukas, aton ginaya panumdumon nga may ara permisang rainbow no after the rain or after the storm, Dennis. Sa likod sing galom kuno may kasanag mo sa likod si madulom galom
nagabagang-bang ang silak ni haring araw mo Griselin. Yes, insakto gid mo Dennis. Just like abi man no sa aton sini nga maayong balita sa bahin bisang banwa sang hinigaran mo Dennis. Well, congratulations sa nga mga persona. May ara sang 23 ka mga persona mo Dennis nga anay no naga-usar-usar sang drugs, kaupod ang illegal nga droga. But sini po mo Dennis, nagraduar na ini mga 23 ka mga persona nga nagatinir o kung nagapuyo sa barangay Kalapi sa Banwa bisang hinigaran o kung sa Banwa sang hinigaran nagapuyo ining mga 23 ka mga individuals. Po mo Dennis, nagraduar na sila sa Community-Based Rehabilitation Program o kung CBRP. No, pila man ayhan ka mga module ni Mamo Dennis ang ila sini nga ginsadyohan kag ang mga activities nga dapat himuon nila para nga malikaw sila kung mahilway na sila sa pag-ulipo no sang ining illegal nga droga no kag Mamo Dennis under the leadership no sang punong barangay nga si Rami Misikula sa barangay Kalapi na-classify na Mamo Dennis o kung nag-graduar na gid ining 23 ka mga persona na bahin sa pag-engage sa illegal nga droga kag ginalauman ta nga magbag-o na gid sa Mamo Dennis no sa panibag-o naman nga stage ang ilang kabuhi. So ang ini nga mga 23 ka mga persona Mamo Dennis ang nagsugod sa pag CBRP kung Community-Based Rehabilitation Program sang March 2022 no kag ng siningal June 8 Mamo Dennis no naka-receive na sila sang certificate of completion kag hindi man lang sila ang thankful kundi ang man ang punong barangay kag ang bilog nga hinigaran no nagkadto man diri Mamo Dennis ang aton sa mga kapulisan nga ginakabig taman nga mga agents of change o kon mga media o kon way bala nga kita aton mga kauturan mabuligan ta paagi man sang pagbag-o kay kung nalikdan mo Mamo Dennis ini nga mga persona nga nahulog na gid sa bisyo ang aton sining community no ang apektado. So ginbululigan gid ang ini nga mga persona nga magbag-o ang ilang kabuhi no. First and foremost Mamo Dennis, hindi ka man maka patigayon sang holistic change Mamo Dennis no kung hindi mo pagsiguran sa imo kaugalingon no bulig na lang niya ang aton sining mga kapulisan, ang aton nga mga otoridad kag ang mga tawo sa barangay Bombo Dennis. So gabay pag Bong Griselin ning 23 ka mga individual sa barangay Kalapi, mangin tayo yun nang ila siling pagbag-o sa ila kabuhi no gabay pa nga lubos na ni talikdan nila ang paggamit sa illegal na droga. Masulata kay bisa mo Griselin wala gid kaya sa may makuha no, wala gid sa may manami nga resulta no kung mag-engage ikaw sa illegal nga droga. May ara bala sing individual nga nalulong sa droga nga nagaiwan. Wa gid ja. Bubog reason so kalainan gid sa mayon no. Ining proseso at least ining 23 nga individual sing naton magpanibag-o na sila sa ila sining kabuhi no para sa kayuhan man mismo sa ila kagalingon ka of course para man sila pamilya kag para gid sa ila komunidad Bumbo Griselin. Sakto gid Mamo Dennis no. Once yang ga-engage ka sa illegal drugs, lisip po na lang na Mamo Dennis ang imo yang kabuhi no kay sa una pa lang ikaw kung gagamit ka ang imo lawas gid mapektuhan kag ang imo sining mental health man bala Mamo Dennis the way ka mamen sa very gid negative gid ang gagwa sa imo once nga nagagamit ka sini kag ang imong panimalay amo ang iya nga ginaguba which is ang panimalay foundation gina no sang kada individual balang wara sa sagwa nga kung maayo ang relasyon mo sa iyong pamilya nangin gaka
tawag ba lang gabakod pagid no ang imo pagtubang sa mga pagtilaw sa kabuhi kung ara ka sa gwa but kung ang imo sa nga kagalingon gina-engage mo sa indi amo mapektuhan imo pamilya kag ang ibang nga tawo como Dennis do kadako gid sang balik sa imo kag ang mga katawhan nga sa palibot mo gakadulaan gana nga amo masing magsapak sa imo sumayo lang gani no kay ang aton sini nga mga katapo man sa gobyerno o kung mga otoridad ang wala gina-close no ining ginatawag ba lang chance o kung pertahan sa pagbag-o so amo ni mga tao nga dapat naton sa pupuhon nga hindi kita magtalikod man bala sa ila pa mo Dennis no unless kung ikaw nagabaligya kag wala na gid sang kauntatan no ang imo sini nga pag-engage sa iban gakadalahig na amo ni mga nagagamit. So kinahanglan Mamo Dennis nga ang pagbag-o tayo yun kag hindi na pagbalikan ining negatibo no nga bahin sa imo kabuhi nga nakapatay gid sa imo hindi man tuod patayng lawas mo pero nakapatay sa dignidad mo bilang isa ka tawo. Kay duwa man ako padulungan bubo mo Gracelyn ha kung hindi ka pa magunta sa droga madalman ka sa droga duwa mo lang padulungan ha kung hindi presuhan sementeryo. Yes, amo gina babada sa sementeryo sa pagkatapos na sang sementeryo ano ka na dabi malubong ka na babada ni din ka pakadto no amo na sa ang ano pagid follow up question kumbaga no katapos ni mo nga maburdi dira sa duta malubong sa duta idiin ka pakadto wala kaya sang paghinulsol nga tawagan gin tagaan mo lang sing pasakit ang imo iloy nga nagbunag sa imo ba Dennis? Speaking sining drug community-based rehabilitation program sa may Kalapi sa Banwa o Barangay Kalapi ni Garan na kagabi may duwa naman kita kasunod-sunod nga drug ops sa susunod sa Bacolod, Bombo Gracelyn? Yes, Bombo Dennis, meron naman kita sa duwa ka magkaseparado nga drug by bust operation nga ginpatigayon diri sa syudad sa Bacolod. Ini ang ginpatigayon sa Police Station 3 kag Police Station 2. Bombo Dennis, so isa ka babayi kag isa ka lalaki ang nagladakpan sa nasambit nga mga drug by bust operations kag mauna kita sa Police Station 3 Bombo Dennis, isa ka babayi ang kilala kay Monica Alibuga. Monica Alibuga, ginakilala man no, sa alias nga Cass, no? Kag ini siya ang nagaedad sang 34, ginakabig nga street level individual. Nakuha siya Bombo Dennis ang 3.3 grams nga may balor no nga 22,400 pesos nga illegal nga droga. So makita dara ang sambit nga drug by bust operation o kung paano na siya gipatigayunan Bombo Dennis kagabi sa atong mga kapulisan dira sa Purok Tinagong Paraiso Barangay Banago. Sa diin nakuha man Bombo Dennis sa ligad ang 1 kilo o kung masubra sa 1 kilo nga shabu no sa ngatan sa ning City Drug Enforcement sa syudad sang Bacolod yung Barangay Banago Bombo Dennis mamangkot dira san-o pa ni drug clear. No, kadamo gid sa mga naga-engage. Kaya bisan SLI lang ini, tungod gabay, ano pa mo Dennis, no? Posible nga may mga kabataan man ini. Kaya tungod nga naga-engage siya, may ari gani sa likod niya. Kung may tiyanggi man sa gani mo Dennis, no? Base front lang ini. Kung nag-engganyo dira sa mga drug personalities nga bulo baligya bisan ginagmay lang no sa ginagmay nga mga sachets. So Bombo Dennis ara na subong ining si Monica sa kustodiya sa mga kapulisan sa police station kag pagpasapaan sa kaso nga paglapas no sa Republic Act 9165 upon Comprehensive Dangerous Act no of 2002 kag posible sa Lunes na ni Bombo Dennis pasakaan sang kaso. So babae na nadakpan no. Pupugresin na sa Brasyon tabla dapat sa aton sining mga pulisan especially sa aton nga mga drug units no? Dapat may kon ako magtanaw dapat kun may mga subject silang mga babaye ma-apprehend dapat may upod man silang babae nga pulis
nga mo Yes. magadak sang search galing kiti nga to si Dio Bumbo Grislin daw ay membro nga babae nga pulis no. Actually, Bombo Dennis, may ara. May ara Yung isa man? kabilog, Mm. kita ko. So dapat may amo na mga subject nila babae, dapat babae man nga Yes. pulis na ang ma-search sabi. Kay tito sa do ka o nakita na si video why mo sa to gin body search gay no puti ko lain bala no kon babae man nga pulis na ang mag body search na kay kinandang gina body search si ba niya mga subject ha kinakapkapan ng bulsa ginakapan ng pila ka porsyon sa labas na kay base da may ginatago pang kwan nga illegal mga droga like sa PDEA kundi may mga PDEA man nga babae nga mga membro nga kon babae ang subject babae man ang PDEA nag-search na so sa aton si Leo may araman isa. Yes, Bombo Dennis, no, we secure here man ang kinamatarong sa aton sining mga suspetsado, especially kung babae siya, dapat babae man Bombo Dennis. Ang ma-check sinin sa iya kung may ara bisang mga mabilin pa ang illegal nga droga sa iya lawas. Kung lalaki, Bombo Dennis, no, sa aton mga kapulisan, it's like sa mga police stations, may ara man sila pod nga mga babae, but siguro Bombo Dennis, wala na, no? I mean, do siguro sa dali-dali man bala, no? Kisanit na malikawan ang maka-search lalaki. Pero most of the time, when may ara bila sang ining drug bypass operation, kung babae ang subject, may ara na sila upod nga babae. Sa Bombo Dennis, kadto naman kita sa Police Station 2, no? Sige patagay mga drug bypass operation. So, Bombo Dennis, natabo ining operation nila sa Purok Tahong, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Kag ang sospetsado, amo si Alexander Danke, o Kondanke, Bombo Dennis. Kag ini siya, no, ang ginakabig man ang street level individual. Nakuha siya ang 3 gramos nga may baloro sa 20,400 pesos, no? Kag ining sospetsado ang ara naman subong, no, pasako sa diya sa atong kapulisan sa Police Station 2 for proper disposition to kung natawon ta ining video, no, sang natigayon nga drug bypass operation. Do may edad na ni siya Bombo Dennis, posible ara sa mga line of 4 or pakadto pa lang dira, no. Ato ni balon kung kaagi ni siya dako Bombo Dennis, anay kag no, makakalolo yung kung tsura mo Dennis, kung madakpan ka, pero kung ang pabayaan ka lang, kaluluoy man ang iban nga mga tao. Okay, gusto iba na gulo ginagmay na makuha sila kaya ti pulo pa na ugod iba na yung mga baguhanom la mga newly identified na so good sa ginagmay kung hindi sila mapagar sa gagmay pa lang mamat-amat ni sila basta uli dalag ko na nga mga bulyom sa syabong ila sila nga iga duso Bombo Grislin. Yes, Bombo Dennis, diin bala nagasugod ang dako kundi sa gamay kung yung pabayaan Bombo Dennis makatuga siya sang tawag nga cancer bala sa lipunan sa Tagalog pa. Mas mayo lang once nga bag-o ka pa lang madakpan ka, okay gina para di mo dako im ulo. Di magadugang imong mga self-confidence sa pagbaligya. Kay Bombo Dennis, kabalo ka, pinakabala na sila kahit nanggod nga nagdugay na sila kuno mo. Once mga isabi ka bulan, okay na, do ka mayo ha, do ka mayo kita. Yes, mayo income, sige kwarta, sige apakabalan tani, sige hon tani, kung madakpan, wala ko to Syria, hindi ko to ya Syria. Amo na bala. No, denial man ang atong sining mga sospetsado. So ari pagay no Bombo Dennis sa isa ta balita masubo-subo ini kay tungod nga aksidente nagsulta sa pagkamatay sang isa ka 26 anyos nga lalaki matapos pala Bombo Dennis nga nakabunggo ang iya sini nga motorsiklo sa isa ka truck o dump truck no sa barangay Tortosa, Banwasang Manapla. So Bombo Dennis ang napatay no nga gikilala kay Desi Prince Elmission, no? Desi Prince Elmission kag ini siya ang nagapuyo sa Hacienda San Agustin sa syudad Payasang Sagay, no? Samtang ang
driver sa isang dump truck mo din is amo si John Lester Medel. John Lester Medel, isa lang katuig agwat mo din is 27 anyos, kung nagapuyo naman niya sa Bago City, espesyalmente sa barangay Iligan. So may ara sang witness to this aksidente, amo din is ang ang dump truck ko Dennis ang halin sa anaminhan kag padulong sa nabagatnan, no? Ang kagsamtang ang motosiklo mo Dennis usoy naman sa ni ang nabagatnan padulong na aminhan. Sugat anay sila. Sugat anay sila. Kag ang truck mo Dennis, no? Ang motorsiklo naglapaw sa linya sang truck amo na natuga ining aksidente kag napatay ining biktima, so gindala pa na gani sa hospital, but wala natabangan, dead on arrival ang victim. Subong ara na sa kusdiya sang mga kapulisan ta ang suspect upon ang naka-encounter ini nga driver sang dump truck. So, Baba Dennis, amo na mga balita ta nga nagikan sa patrol ti subong Baba Dennis, damo-damo na diri sa mga kauturan ta mga gapalang impyo sa tunga sang public plaza kag naghahanda na para buwas bala prepare na nidaan ang area ng patigayonan sang ceremony bus. So bus pagahandaan da kon aton nga sugalawon, no, pamimahon ining pagselebrar sa gatawag nga Independence Day. Sige. O Dennis, ini si Bombo Grace din labato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Damo salamat Bombo Gracelyn Lobaton. Mga balita tipon sa patrol sinigapagpalagad sila patutunan Bombo Report sa first edition. Sunod-sunod ng mga drug bypass operation. Madri sa mga syudad sa Bacolod, dawagin ni Kautatana, dawagin niya urutan ang illegal nga droga, no? Despite kadamo na sa mga illegal nga semana kadalag ko sa mga bulyom, so sabong nag-recover pati may ara gyapon na. Ang gulo ginagmay, patingi-tingi nga mga bulyom. Importante magladak pa, no? Mag-recover ng illegal nga droga. Kasi natin tara pagyapon pa tayon nga nag-proliferate na sa aton sini nga sosyudad, particularmente diri sa may palibot sang City of Bacolod. 15 minutos na nakaligan stock na alas 5 sa aga. Yung patutunan Bombo Report sa first edition. Magapan ng balik. Magkaligan lamang pala importante nga mga pahanumdom. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research sang Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
kape sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Maggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan. Balik din pa panagad siyempre at natunan Bombo Report sa first edition. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 24 minutos na nalikan sa tak na nga las 5 sa aga. At least na magtakboy sa ato sa mga section sa mga service ayas. Hindi kita na black pero masadya ni karoon ang kuha naman no, ang kwentruanay, no? Hindi SNBA ang kwentruanay sa gobernador sang Cebu, no? Si Governor Gwendolyn Garcia kag sa ato National Government Committee si kaya DILG Secretary Anyo, Eduardo Anyo makaya na matapos nga ti dumas sa ligid nga adlaw si Cebu Governor Gwendolyn Garcia nagpagawa sa executive order nga nagpahayag nga ang paggamit sang face mask sa outdoor area mangin optional na dito iya sa probinsya sang Cebu. Kasi kung ara ka sa Gua, pwede ka hindi magamit si face mask or pwede ka man gusto mo magamit yapon sang face mask, no? Kay optional na mga kabanan, no? So ini nga EO executive order sa gobernadora nag-trigger ini sang kakibot ya sa national government na pagkamanti sa ato may National Intelligence Task Force on COVID-19 mga kabanan. Yan na ning ito ay pamatapos pandemya ta ang Pilipinas na pagyapon niya sa dalom sa pandemic siling COVID-19 mga kabanan. Kita ganay bisan dili sa probinsya sa Negros Occidental sa Bacolod nga may ang Bacolod ara sa alert level 1 ang probinsya sa Negros Occidental may mga banwal kita kasyudad dalom sa alert level number 1 pati ang paggamit sa face mask so ay ta pa niya ginatalikdan gina-recommendar panagyapon niya sa aton nga mga health expert despite nga ti mga section naghanaga na ang kapasidad sa mga indoor activities ara na sa mga sa alert level 1 pwede na 100% may mga limited face-to-face classes na daw nagkuha na bala amat-amat ka sa normal puti ang paggamit sa face mask is still highly recommended sa aton nga mga authority. Dito yung Cebu, amoning kapo no,
nagpayag sa DLG Secretary Eduardo Anyo nga wala nila gina-recognize sa parts ng DILG, wala nila gina-recognize in executive order na issue ni Gobernadora Gwendolyn Garcia nga nagapanugot sa mga individual nga pwede na sila hindi makagamit ng face mask sa mga outdoors mga kamanan. Particularly kung mga outdoor activity, pwede na sila din gamit face mask kahit optional na mga kamanan. Sabat naman din ni Gobernadora Garcia, respetuhon tang ginatawag ko nga to local autonomy. Tipo bangkot rin ko, malaan naman sa manigligad si Gobernadora Garcia. Dumdum to si ligad to, buyluhana yung sa Malacanang, bakod sa pilaman ka mga COVID protocol yang, hindi iya pa-implementa ni Gobernadora Gwendolyn Garcia mo. Isog niya si Gobernadora Garcia. Dito iya si Boga, bato niya sa mga national national leaders nato niya. Kaya may mga balasyaman siya kung ginakuha na, ginatumod man. Sunod sa Secretary Anyo, nga ginamanduan niya mga pulis. Sadya na, may massive apprehension. Ginamanduan niya ang pulis nga pangdakpon ang wala nagagamit sang face mask. Sila ni Gobernadora Garcia, pangdakpan nyo da. Basta respetuhon lang itawag nga local autonomy. Tiyan mo na ka rin matabo. Ano yan matabos ni? Magdinak pa na. So nagamit siyang face mask. Dito si Bote. Damon kladak pa. Dumantang si Bote sa naligad sa pandemya. Isa man sa mga lugar nga ginigo sa mataas ang kaso sa COVID-19. Mga kaibigan, di ba? Ang Cebu isa man sa mga gin-igo sa mataas kaso iya sa COVID. Balat naman, Cebu highly urbanized area man na. Grabing tao da. Ara Cebu, si Pablan, ang tao da, aktibidades 24 oras mo. Doon kaangay mo na sa Metro Manila. Kaya Cebu da, ekonomiya, triple man. Ara man nila mga faktoriya, dalag ko nga business business entity abing. Mga kaibigan, pusubong bla, subaran mo, sa pila iya ka mga lugar man, abot sa iban nga bahin sa probinsya naton, kasi magalibot-libot man kita, may makita na kita nga may mga pumuloy na gani nga magwa sa ila puluyan, magadto sa Tiangge o sa Indirabe, why naman gani gagamit sa face mask. Di ba? May mga okasyon na kita gani mo, may mga pagtipon-tipon na ginapasugtan, may mga piyesta na gani nga silbras mga kabarangayan aton. Amo na mga kaibigan senaryos bong. May mga pila na mga lugar nga masinato daw ang tawo bla, mismo sila daw hindi naman gamit sa face mask. Okay naman vaccinated naman ko. Galing siling ko highly recommended gapon na sa mga health expert ang paggamit sa face mask particularmente kung sa damo nga tawo. Mabisan outdoor kapabing. May mga outdoor activities. Kung damo ang crowd, mas ginapakamayo sa aton nga mga health expert nga magamit kita sang face mask mga kaibigan. Amo na ang kuha mo na ang senaryo. Yan, ano naman ang mangin dangatan niya ni Gobernadora Gwendolyn Garcia kung insist gini nga ipatuman kasi bakit gini-insist gini mo nga sundon i-implementar ining optional nga paggamit sang face mask sa outdoor. Tiko mag-amo ni depende naman ng tawa. Depende naman sa mga Cebuanos kung ma-face mask sila o hindi. Kung ara sila sa mga outdoor activities. Mga kaibigan. Tiko madakpon sila da. Si pulis, kaya sa kapit face mask, pwede may masoti. May iyo mga gobernadora. Nga sila man yung paggamit sa mga face mask sa outdoor. Tipo ba, content mga pag-ibabaw. Ang executive order ni
Gobernadora Gwendolyn Garcia or mismo ya ang mando naton from the national government patikamente sa National Interagency Task Force on COVID-19 nga wala pa ya gamando sang optional nga paggamit sang face mask sa outdoor mga kaibigan. Tingoti recommended pa gani gyapon sang mga health expert ang paggamit ya sang face mask. Bantayan tani kung anong mangin madangatan sini magsindidak panay sa mga wala gamit sang face mask dasi damo gid madakpan nga mga Cebuano pagdakpon ko sa pulis as per hapayag DILG Secretary Eduardo Anyo mga kaibigan so di kita galing sa Negros sa aton sila sa Bacolod still kita ay nagamit pa sang face mask yapon siya kita sa gwa sa kita sa mga jeepney kadto ta sa mga mall siya nagalakat lang kita kadto sa mga merkado halos kadamaan pagidyo sa ato mga katuran nagagamit sang face mask almost pila na 3 na katuig ang ato sinigin batsyag nga pandemya sa COVID-19 sugod ta is March nag-declare ta pandemic is March ito sila March 27 nationwide ang gabi deklarar sa pandemic pila sa bungo 2019, 20, 21, 22 mga 3 years na kita iya nga nagpandemya mo sa Seattle activities tagtatong pagwa tag Seattle kadlaw activities nagagamit ta face mask nakakakas ng face mask na ta sa gwa o ta sa atong pulian or ta sulod sa ato sini nga mga opisina kung magwa kita ya gagamit gid magkaibalan sang face mask mo sinitang ati depende man ya sa senaryo guro kag sitwasyon sa isak lugar kasabagay sa mga bukid-bukid gani sa mga kumahan ganito tawo to do ay naman gamit aran sila aton nililar na bumbo doni dalagay tay up kita takbo kita sa ato sining association participation naton niya sa may Bombo Radio Iloilo mga kaibigan sila naton muna senaryo naton sa mga kabukiran sa kumahan mga maligwin nga mga lugar mga tao do ay naman gamit sa face mask mo wala naman niya gasok-sok sa face mask kaibigan gitakbo ita sa kay Bombo doni Bombo Radio Iloilo Bombo Western Visayas good morning. Nga sang duha ka mga hubon sang nagapadayon nga best of 7 series sa 2022 NBA Finals. Kaya ang mga fans sang GSW why naga bombo doni why naga panghinaan kumbaga why nagdulaan sang paglaom kag nagapati man nga mapatas man sa karon sa tuto ang serye sa nasambitan nga hinampang. Sa tukang namon diri nga mga balita sa amon nga probinsya sang Capiz kahapon masubo-subo gid kay man mga alas 5 to kahapon may nagluntad raho nga pagpangpatay ginapatihan nga riding in tandem ang sospek sa pagluthang patay sa sining tricycle driver nga mister nga ginkilala sa kay Nestor De Andres residente sa barangay San Jose sininga syudad. Duha ka igo sang pagpangluthang sa yatang kugo og siya nga likod ang nangkon sini nga mga patal nga pilas nga tuga gani isang pagluthang sang riding in tandem nga wala makilala. Ginapahayag diri nga panaligban man sa karon kung anong motibo sang suspect or mga suspect sa pagpatay sining tricycle driver nga ini kay man ginpahayag diri sang misis sang biktima nga 20 years ago may naulamid ining iyang nga mister sa pagpatay sa isa ka krimen nga pagpatay. Pero why man to yung nagpasaka sang kaso ang pamilya sa tong ginkaulamiran niya nga pagpatay.
20 years ago na, pero ti isa lang inaasa posible man anggulo, pero ay panagadula sang ano diri ngaton nga mga kapulisan sa Rojas Component City Police Station sa pag-imbestigar kung ano gid bala ang motibo sang suspect kung nga man naging patay na gituya ang amo nga mistera. Napayag na tinagikan ini sila sa may bahin sang barangay Banica. Pag-abot dira sa Tubang, balasang DepEd, Division, Bombodoni, dira kagin overtaken, na nag-overtake ining motorsiklo sakay sining riding in tandem kagin lothang ang mistera. Tapos dasig man sila palagyo sang ilang motorsiklo. At sa among pagidiridugang nga mga balita, ginkumpirmar sang DTI kapis nga sa June 19 mabatsagan na pagid sa ngamon diri nga mga pumuluyo sa kapis ang pagtaas sa suggested retail price o SRP sang pila ka mga basic goods. Kape, no, danggatas, mga dilatang beef kag sardinas, harina, candle, ano pa dito nga makita sa mga groceries ang may pagsaka, no, pagtaas sa RP sumugod sa June 19 kay man amo ni siya magatakop ang ang pag-declare sa state of calamity diri sa Western Visayas kalakip ang kapis sa tungtugan ni bagyong Agaton. So hindi pa subong ma-take effect pero sa June 19 no mabatsaga na gid 2% tubtob 10% ang pagtaas sa SRP sa nasambitan nga mga balaklon diri sa amon nga province. Nagbisita si Governor-elect Fredenil Otto Castro kag mga katapos ang sangguniang panalawigan diri sa RMPH. So kag nakibot sila do naglingi-lingi tong ilang ulo sang ilang pagbisita sa RMPH kay natukiban nila nga may mga anong rason kung nga man nagaka-expire ang bulong dira sa RMPH kag nakautang pa sang 1.4 million pesos ang RMPH sa Kapelco kag may pila pa ka mga machine, dialysis machine, ang guba didto sa may RMPH. So plano nila diri sa ilang pagpungko nga isay na ang RMPH sa ilang pagkayuhon. Amo ni so far mga balita diri sa among nga syudad kag bugas nga probinsya sa Capiz, balik sa imo Bombodoni. Maraming salamat, Bomborita, Bombo Radio Rojas. Balikan tang Bombo Radio Bacolod with Bombo Dennis. Welcome ka, good morning, Bacolod. Good morning man, Bombo Donay, Bombo Western Visayas. Sari din madala ko namon kag mga minute kag mga balita sa mga kulod kag probinsya sa Negros Occidental. Kahapon sa Bombo Radio Bacolod. Sa taliwat, welcome ka, good morning, Bacolod. Bombo Donay, good morning. Kamusta sulod ko? Okay, alang-alang gid no sa Ilohan tanay ang Bombo Radio Kalibo. Sa aton sini nga mga kabombo, sekta ang Bombo Radio Kalibo. Welcome ka, good morning, Kalibo. Welcome on ka, good morning, Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri sa Banwasang Kalibo, kag kabugusan nga probinsya sang Aklan. Una diri update no, subong adlaw ginabulubantayan gid namon ang ining igapatigayon nga increased proceeding kag pagpasaka man sang kaso sang ining suspect nga si Mark Archie Torrefiel nga responsable sa makangilidles nga krimen kontra sa branch manager sang RD Pawn Shop nga si Bona Hersha Ambay. Subong nga adlaw kagapon no, kagapon nag-abot na siya diri sa Banwasang Kalibo kag grabe gid ang ginhimo diri nga pagsugalaw sang makatapo sa motoridad kay man basi bala no makangkon sang palag sa iya siya kabuhi matapos nga madamo sang mga aklanon kag hindi lang aklanon actually damo gid sa mga Filipino nga may kaakig diri sa ginhimo sang suspect sa nasambitan nga biktima. Subong iga-inquest na siya Bombodoni kag pasakaan sa ining kaso nga robbery with homicide. Kag si Kalibo Mayor Emerson Lachica nagpaabot man sang iya sining pagsimpatiya sa pamilya Ambay matapos man gani ini nga natabo nga krimen kag kagapon man natigayon naman nga maipaabot ni Kalibo Mayor-elect Juris Bautista Sucro
ang iya sini nga ginahatag nga reward money sa katapo sang mga otoridad. Kay man kung ato niya madumduman, nagpalagyo pa sang una ang ini nga suspect kag may nakapatong pa nga kapin sa 150,000 pesos nga reward money sa kung sino man ang makatudlo sa nahimtangan sang ini nga nasambitan nga sospetsado. Damo diri nagariak Bombodoni kung pwede lang mana malapitan ang ini nga suspect kag panitan sa ulo. Panitan gid kuno nila, pero kay man syempre ihatag na lang gid naton sa mga otoridad ang ini nga hustisya. Samtang ang ini man bala Bombodoni, isa sa ginabasol sang ini nga mga pumuluyo diri nga aklanon ang ini nga Lionheart Security Agency kay man ang ini nga suspect nga gwardiya man sang nasambitan nga pawn shop. Madamo naman gali isang mga nauna nga kaso apang nakasulod pa bilang gwardiya sa ini nga nasambitan nga sa idalom sa ini nga nasambitan nga agency. Kay tinag-explikar sila kagapon siling nila nagpaidalom man kuno sa legal kag nagakaigo nga papeles ang ini nga gwardiya. Pero waay nila natukiban nga may mga kaso na ining isang theft, robbery kag surrender man sang tukhang ang ini nga gwardiya nga ila paginbaton sa ilaman nga agency. Samtang Bombodoni, Bombo Radio Western Visayas kagina na check man sang amon nga patrol ang ini nga mga balaklunon no, presyohanay sa mga balaklunon din sa amon tuman na gid may ara na gid nga pagmahala sa pila sa mga presyo sa mga balaklunon diri sa amon sa Banwa sang Kalibo kag probinsya sang Aklan. Ang bugas may 2 pesos nga gintaas, ang asukar nagtaas naman kag iban pa nga mga basic goods and commodities. Amo lang ni so far ang amon nga mabalita diri sa Banwa sang Kalibo kag kabugusan nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Doni. Maraming salamat, Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Balikan taliwat ang Bombo Radio Bacolod. Welcome, good morning, Bombo Dennis. Good morning, Bombo Doni. Kamusta sulod ko da? Arana Bombo Dennis, sulod mo 5x5.